dito sa nasabit nga area, hindi tanis lang butigan. Ano bing interes niya maghambal sa akon kay Mamisag Stardi at siya sa Metro Manila. Pero before, taga Bacolod din siya. I-check tabi abi kay basitod mapurnada kag ano matabo sa basiwa. Imbi subong may gatubod pang basiwa bisan taglas dos ang kagahon. Dason nga mga tinuwig kumauyatan sa lain nga las 8:28 mga kaksyon. Action Hotline 2006 Going WID. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat din sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Action Hotline! Action Radio Philippine Standard Time, las 8:39 na. Action Hotline! May nga galang kay Jojo Turbela, nag-monitor sinimetrinyo na P-Fiesta lang kuno, no? Sa Ilog. Pamati sa Ilog, pero P-Fiesta sa DSB. Okay, sige, sa kwan pa next month na, no? Si Madam Elizabeth Malaka Gamala, nag-monitor mine. Malaka family, Girly May Atong Salazar, Imbong Jo Campo sa Maaw, sa Barangay Holgig kuno. Si Viola Toreno, good morning, Action Brian, pwede ko kaayo sa imo nga pwede mo mapaksyon ang family ni Tatay Ritoy Toreno. O diri sa Barangay Bunga sa Don Salvador Benedicto nga siya ang napatay tuod. No? Sige, ang lubong niya kuno sa Feb 2, 2020. Sige mama, salamat gid. Michelle Pivida, mayong aga Action Brian, palihog lang ko Great Family Baligwat, Kraste kag Bansiloy, diri sa Bunga DSB. Baka kadamo si Jada sa Bunga. Si Jose Herson Lapinig Junio. Good morning, Action Brian. Monitor sila subong on board Hino Delivery Van going to Bacolod from San Carlos City via Don Salvador with Jupiter Silobrico. Junel Gialon. Tsakto ko. Kag mga gwapo kag baskog nga piloto nga sang laso kag pula. Salamat, Action Brian. Dalom twaw. Bia Jonathan, si Prince Rory Hiro Ramon, good morning kay Jack Balaan, Birador. Brillante sa family kag si Orex Sugon, pati na si Lola Kunsing sa Mandalagan. Okay, ang iban balikan ko karona, las 8:41 mga kaksyon. Action Radio! I-check naton ang update sining Basiwa. Kay kadamo gid daling pakagabi kadamo sa nagisagi ka text gihapon kay nagapamangkot. Kung kumusta na kay ang Bacolod nun, nagahulat man nga matigayon ini para makatubig man sila ayade. Action Hotline! Pero may ara man sa naghambal nga hindi na lang basiwa na lang ang basiwa na lang ni pauyat tada kag i-upgrade na lang nilang ilaw sini nga mga kagamitan dira para mas maayo pagid. Action Hotline! Kag magluwas sina karon mamangkot pata kay Councilor John Gabua Jr. kung anong mabulig abis ang City Council sini problema sa Barangay Banago subong nga gakatulang ulo ni Kapitan Ricky Mijares kagabi sa interview naton. Action Hotline! I-check naton sini Matrion. Online sa hotline. Online sa hotline. Councilor John Gamboa, sir, good morning. Brian, mayong aga kag sa tanan-tanan nga nagapamati mayong aga. Salamat gid duwa na ta nga nagsalasit subong aga. Okay, kay na pag inbukada ko, abi ko firing line na pungkuan ko subong nagmayng gabi ka man. Doon na anan. Anyways, Councilor, una, kumusta na tong iyasang amlig tubig to, sinig joint venture? Nagligad nga si Mana, dumiyara na kamo to sa mga kasulatan, Councilor? Yes, Brian, ginpadala na namon niya ang amon nga position letter. Lakip ato dito ang mga 20 mil ka mga
mga signatures, no? Nga nagapamalabag abig ayo kag lakip man to ang mga adverse COA reports related sa dito sa opisina sang aton nga Senador Dick Gordon, no? Committee na siya of Blue Ribbon Committee chairman. Kag sa bahin naman niya sa Kongreso, anytime within the next few weeks siguro ang Committee on Government Enterprise and Privatization magapatawag man. Pagkatapos na nila take up ining issue sa MWSS, no? Ang dason ini nilang i-take up amo ining issue diri sa Bacolod ining Basiwa. Kay may resolution man sila nga ginpasulod mo. Intended lang niya, sa bahin lang niya sang Basiwa. Now, ang amon niya nga amlig tubig, sige-sige, ginatipon pagid namon niya ang amon nga hanay, kag damo pagid nga grupo ang nagaintra. Kaya nakita na nila nga amo gali ni ang kaungdan sang ini nga kontrata, kag amo gali ni ang maging resulta sa ulihi kung kita magasulod sa isa ka pribado nga transaksyon. No, nagsaka ang tubig, hindi garantisado ang serbisyo. So in saka latest nga nag-intra sa amon si ang isa ka convener nga nagupod sa amon ang former congressman Congressman Pete Pico, former congressman sang Diwa Party List. So nagasigi-sige ang hanay namon kay ti all the more na reinforced kami kay tungod nga hindi lang gali kita kundi damo pagid gali yang mga water utilities nga gin-take over na sang prime motors ang nagahinulso kag nagapamalabag na sa sining kumpanya kag sa sining nga kontrata. So ma'am, subong may ara kamo sang information dira ko dadon ning status subong kido naglinong ang Basiwa to inform the public abi kon ano na ni? Ti ginpadalaan namon to sila ganito sang amon position paper gindaho namon personal sa ila. Sang nagligad man nga semana. Nagligad lang nga Lunes. Sang nagtipon sila, board meeting sila. Pasalamat kita nga ginpasulod kag ginbaton man kita nila. Pero dira Sir Brian nagapamatuod diya nga ti aphag kayo ang amon nga position letter kag may sobra 20,000 naka pumuluyo ang naga-oponer sini. So ti kun ila pa ini pamatian, hindi sila abi magpatawag sang isa ka public hearing or public consultation. Ila na inaya kay ti dito sa Cadiz ginfile na ganito ang ilang nga district officers, water district officers kag ang prime water kay tungod nga sa ombudsman kay tungod nga wala nagpabalo kag ginsekreto ang pagpirmahanay sang amo nga kontrata. Kagka kung amoy nang imo nila, we will also do the same. Reklamohon man ni namon, dalon man ni namon sa mga ahensya nga dapat nakakaigo nga mga ahensya nga para at kita pamatian. So sa inyo paglantaw ining Senado mismo sa Blue Ribbon Committee dako gid mabulig sini good madres ining ginahingyo nyo subong sa Basiwa sir kun ini ang matamdan gid man. Kadako kayo Sir Brian kay tungod nga ang ginapronterya kag ang pronteryahon niya ni isang Blue Ribbon Committee ning prime motor kay nakibot mismo ang mga senador nga kun nga as of last year 71 ang ilang na baton nga mga impormasyon nga 71 nagali ka water district ang na-take over sang prime motor in a span of 3 years. Grabe, no? Kag subong sa lamisa ni Senator Dick Gordon, may 14 na ka mga water district ang nagareklamo. So, sige-sige tipon ang iyang mga reklamo. Isa na siguro, ang dalon man namon ang issue sang Basiwa. So, ika-15 na kami. So, amoy nakadamo banwa ang nagareklamo sa prime waters. So kung siling naton dako kaayo ang mabulig sini sang Senado kag sang Kongreso kag sang iban man kalakip naton nga mga water district nga gin-take over na sang Basiwa. Kabay pa no sa 20,000 ni may ginapabot pa kamo nga additional nga mga signatures from Bacolod sir?
Yes, sir. By end of this month, madugangan pag gina namon siguro, kag dalon naman namon sa opisina naman ni Congressman Greg Gasataya. Inablang isa-isaw namon sila. Pabalo, ang ini mga opisyalis ta, nga amo nagali na kadamo ang aware kag informed sa ini nga isyu kag nagapamato kag nagapamalabag sa amo nga tikang. Ang city mayor himself nakapatunga na subong sir sa inyo da nakaistorya na makamo regarding sini. Ginpadalaan namon una gid ganito siya nga ginpadalaan niya namon sang signature campaign. Sang amon nga position letter pero as of this time wala sa gihapon. Wala siya sa gihapon na sabat. I don't know for what reason. Anyway, sige, kabalaman kita daan nga appointed niya sa alkaldeng mga board of directors dira mo. Iya gid na tanan-tananda. Yes. 5 gid na kabilog. So way kita idea, way man tagatag man siya dira, gali kiti may process man patigayon dira. So maybe siguro si Mayor Bing Linardia nagahulat man sa result sang kung ano nga ginahimo karon sang mga opisyal sang Basiwa angot sining joint venture nga ini councilor ano. Yes, So sir. Yes, sir. waiting kita gyapon kabay pa nga kita tanan dire actually di man ta go against gid sini ang aton dire transparency malang mo. Amo malang nila pangita ta sa halos tanan kun ano ni ka sigurado nga kun mauyata na sang prime water ang Basiwa nga ini ang subo nga pigaw nga serbisyo mapagwapo nila. Amo man lang napangita naton diri mo kag makapapilis da nga sigurado gid councilor di ba? Kagang kaungdan gid isang kontrata. Kay nakita yan namon ang terms of reference hindi gid ya pabor. Hindi kita Pabor gid ya sa gihapon ang pribado nga kumpanya. So dumdumon ta gid ya Sir Brian nga ang water district dapat Yes. service oriented, hindi ya tani ya profit oriented. profit oriented. Oo, so sinapala nga daan madelikado kayo ang diretso sa pumuluyo. I see. Kinshin dito sa inyo sining tinutuyo nga hindi mabutang sa alanganin ang Basiwa sa pila ka adlaw kag hindi lang kaya Basiwa kundi alanganin sa mga nagausar sang tubig nga mga konsumidor niya diri sa syudad sa Bacolod basi manag-om tabla sa subani. Yes sir, yes sir. Oh. Matuod na. Basi mga pila ka adlaw puro na ta bomba pa kilid balay ta dibla kay tiway na ta mahimong Basiwa na pornada na. Kag hindi natakasarang magbakal sang tubig. Nan, amo ginamudlay na. That's why nga tingin nyo di subong yang ati klaruhon ini tanan-tanan. Amo man ang pinaka-basic nga ginalantaw naton diri. Yes sir. Aha, sige. Sir, kagabi na interview ko, ini big problem sa Barangay Banagon. Interview ko si Kapitan Ricky Mijares. And dumduman ko kung ang iya nga problem dito karon. Aside from sige nga pon nga data sang Shabu. In fact, this morning, may ara naman sang buy bust operation dito. May lang kaya 11,000 pesos lang, no? Si Lieutenant Colonel Joby Espinido, sining aga na tala na man mamulong-pulong to siya pero sang inik agahon nagabay bust pa siya no. So si Kapitan Ricky Mijares ang Banago ang isang gina problema ya subong aside from Shabu ang mga kabataan niya da nga nag-apply trabaho professional man o kunin mga graduate sa hindi man professional kundi ka pangayo gid barangay clearance sa mga companies ang gina-applyan. Most of them kuno daw gina-decline daw ginabaton because nga once mahambal ka barangay Banago daw ang image bla for people nga naga-stay dira ti droga ti daw na doon na generalize blang situation bla sir. Ano mabulig sa council siniman? Well, sa amo na nga impormasyon Sir Brian nagsubuan ako. Isay na nga sahi nga diskriminasyon. No? Although wala man ina isang nakakaigo nga layi abi nga dumili sa isa ka kumpanya nga mag-hire no or nagapanish sa ila nga hindi sila mag-hire kung pilion ini nilaya sang insakto ang ilang mga empleyado kay pribilehiyo na nga ginahatag man sa employer mo. Yes. No ba't po tinasubuan ako kay kung i-generalize nila ang bilog nga Banago unfair na kayo para sa mga utod man nato niya nga wala nagaintra sa amo sina nga bisyo. Pero ti kadamo pa man nga pamaagi siling ko nga i-generalize nila. They can require drug testing. No? Pwede sila nga ang ini nga mga empleyado kung nag-apply sa ila, pwede ini nila i-require diretso na sang employer nga mag-require sa ila sang drug testing. Yes. Kag ikaduwa ti record sang
police clearance kag NBI eh. Komediro siya abi, no? Yes, Oh. tagman na sang insakto nga impormasyon ng atong kapulisan. Kung Oh. may ara na da sabi nga natuthang, kag ara na da sa listahan, ipakita ya man na kay clearance ina nga ginaayo gini naton sa NBI kag sa police clearance antes kita mag-apply sa trabaho. Aha. So nasubuan ako kayo nga amo na inasubong ang pagtan-aw ang pagtulok sang kadam-an naton sa Barangay Banago. In fact, entertainar ko gani nga sa sining palabuton nga Wednesday, mapasar ako sa isa ka resolusyon nga imbitahan na mo na si Lieutenant Colonel Espinido kag si Colonel Binyas Aha. sang BCPO nga matagaan gid kami sang matutuod bala kag i-appraise ang sangguniang panglungsod sang ginatawag naton real situationer o real score sa bahin sa isyu sang peace and order kag droga. Tigin bansagan niya ang Bacolod siya bulay. Oh, opinion niya to kuno. Oo, puti tagaan niya ta sang matuod-tuod nga real situationer. Amo na kon nga siguro nga subong karon mapa-opisina ko balayon ko na Aha. kay alarming na ina kayo. Yes. Para sa akong action Brian ang ining nagakatabo subong sa bilog sa diri sa syudad sa Bacolod ining padayon nga pinatsyanay unsolved cases of murder. Kaduwa ining padayon nga nagadamo kag nagaduging problema sang shabu kun droga. So pangabayon naton ang duwan naton ka mga opisyalis nga tagaan kita sang matud-tuod nga situationer diri sa syudad sa Bacolod. Aha. Sige, pabuto na mo nina. Kag kung anong imo sarang mabulig sa Barangay Banago sa sining ginaayo ni Kapitan Mijares mismo. Sige sir, tagaan ko kag kuana migo ko na si Kapitan Mijares. Tawagan ko siya pro sa liwat Banwa kag Sir Brian. That is one form of discrimination. Yes, yes. So nasubuan ako para sa mga kaupod naton kag mga utod naton sa Barangay Banago. Aha. With that, Councilor, madamang salamat. Good morning kag mabuhay ka, sir. Madamo nga salamat Sir Brian. Maynaga. Yes, sir. Action Hotline. Councilor John Gamboa Jr. sa Bacolod magkaksyon. So, check na ning basiwa kung nang dangtan sinipilakan lang. Action Hotline. Nagkabay pa nga makabulig si Councilor John Gamboa sa problema sang Barangay Banago, no? Regarding sining damo na nagabalalik kay Kapitan dira nga mga kabataan o mga dalagko naman nga kung mag-apply sang obra daw deny and ginahambalad na ganing tawgan talangka pero yawn hulat way gintawag galit kay ang image sang Banago Subong daw naga-reflect iya didto sa mga naga-apply sa trabaho nga wala man niya sang kaangay nga bisyo mga ka-action. Action Hotline 2006. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros, sanon inyong
nga pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Nuwebe sa aton sa nga pagpangalagan. Action Hotline. Mayang gabi lang si Reggie Valencia Tilanas. Okay. Action Bry, monitor lang kami din mga Binder Boys sa Villamonte. Taga Manso Bill Mano, morning Action Bry. Kung hindi sila mag-untat kag pamilya or pamaligya kagamit, disgrasya gid. Dali gid lang. Kay Aras Action Eric sa aton sining linya, sini matinian mga ka-action. Action Hotline. Check na to ni aksidente. Si Maldita, good morning. We have Action Eric. Action Eric, good morning. Action Eric, balikan na to sa Action Eric ka. Sining aksidente sa may Granada, bla. No? Susan Malakaste, nagamonitor man. Hala ko na kay Charlie sang Sumag Purok Fatima. No? Okay, check na to kay patay ni mo. No? Sa Granada man. Ay, nano nga sitwasyon. Ini kahapon, disgrasya man to sa Mansilingan. Action Eric. Pwede na lang taagi. Action Doors. Aha. Okay, sige. Action Eric. Yes, Action Bray. Goods na. Gusto na. Anyway, gin-follow up taning kaso para Action Bray sa ining aksidente nga natabo. Actually, kagabi pa rin natabo ng mga pasado alas 11. Naka-sign off lang kita sa matabo ining aksidente nga pagsuhot. Nadula. Balikan tabi sa Action Eric, abe. Action Hotline. Agyan ta sa sakwa na, special communication para mas sigurado pagid dula-dula. Layo ang area, abe. Action Hotline. Sige, kabalakang patay diri gasakay sa motorsiklo, sumuhot na naman sa nakaparking iyang truck mga kaksyon dira sa area sang Barangay Granada. Action Hotline. May mga sige, ari na sa aton sining linya para makompleto tanig detalye sining aksidente ka bibla. Para hindi na ni masulit pa anong panugyan. Reaction na rek, balik sa imo. Action Brian, sorry kita medyo lobat ha. Anyway, aning aksidente kagabi nag-involve ni sa isa ka Honda 125 na motorsiklo kag isa ka container 10-wheeler truck. Action Brian, natabo ni kagabi dira sa may atumangan sang San Miguel Corporation sa may Monte Libano Avenue, bali na sa Copa ni sa Barangay Granada. Nang driver sa motorsiklo nga 125 si Roland Pineda, 55 anyos, tagapaglaom village Barangay Magsilingan. Ang driver sang 10-wheeler truck nga container van nga actually may karga ini nga mga construction material bla. Ngayon sa San Miguel Corporation, ang driver si Edgar Maribao, 44 anyos, taga Cebu City. Actually ginako kay Police Captain John Christopher Masangkay, hepe sa station number 5. Nga hindi kabisado ang lugar, Action Brian. Inandala na da. Now, ano tabo sinigali kay may ara balaga loy balaga kuryente balaga Action Brian. So nagdulog ni sila. Kaya ang plano nila nga isingiton bla para nga hindi maigo sa ila sini nga container van nga karga. So natabo sini dasig talaga ng isang motorsiklo according sa kay Captain Masangkay, ining si Roland Pineda, nakalikaw sa Action Brian pero na kung naging na igit ang pinakapunta bla nga buli para sang 10-wheeler truck ne.
So, dito nakalampos ang ulo, yes, ni. Sus ko. So, buka ng ulo sa biktima ni Roland Pineda, kung nakabunggo, gini siya, kang nasa gigpit niya, ang pinakapunta sang salakyan sa 10-wheeler band ni. So, on the spot ni siya nga napatay. In fact, kaya sining bangkay, ari sa isa kapilar panlong dito sa masyudad sa Bacolod. Kagang pamilya sini, ara naman. In fact, karon nga, gabi na paabot ng asawa sini from La Castellana. Kag ang subo diri kasi way sa helmet mo. Kag ang batik ko Action Brian, i-follow up na karon sa traffic investigator, those things, manisa mo. Salesman. Sa isa ka kompanya sa Bacolod. So, try tani ko makontak ng traffic investigator. Medyo limitado lang ang information na sa ato ni Captain John Christopher Masangkay, ang head present station number 5. So, klarohon pa, hindi ni Action Brian niya aberyado sa lakyan. Okay. Kundi nagpundo lang gid lang niya, kaya kung tani singito ng kurente para nga hindi mag-igo man sa container van nila, para nga hindi man asagapa magkurente. Tapos darang galing kaya mo ni Blas, karatigo sa tanagan sa motorsiklo ni Roland Pineda, na sa gipit sa gid niyang buli sa 10-wheeler truck, kag nagresulta sa iya sila kapatayon Action Brian. So meaning nakapundo ni sa tunga sandalan lang gid mismo kay ti masingit sa sang kuryente, sang linya. Yes, Action Brian. Amo gina ang Okay. kuan. Hindi siya tuloy aberyado eh. Nagpundo na sa kasing ito nilang kurente. Kaya kitidasi lagan sa motorsiklo ni. Ate, huwag ko naman underestimate na sa gipit ang pinakapunta. Kagbuli sa tiniwala krakar dito nakalampos ang ulo ya sa sining buli sang 10-wheeler truck na nagpunto dira sa may Montelibano Avenue, Barangay Granada, Action Brian. So, ang driver nga si Edgar Maribao, ara sa station number 5, kag may aras siya nga 18 hours nga detention. And after that, kung wala sang kaso nga mapal sa iya, posible pagwaon ni siya sa custodial facility sa station number 5, Action Brian. Sige. Sabi natin follow up sa sila aksidente tabo kagabi, nga resulta sa kabatayon sang motorista nga si Roland Pineda. Para sa Action Hotline, una sa balita, una sa Action, Action Eric Pabler, report sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Salamat Action Eric, sining aksidente nga nagluntad kagabi. Check naton liwat ko na bigid ang pinakadalom pag investigation diri sang police station number 9. Action Hotline. Aga sunod ang motorsiklo, no? Pag dulog sini, wala distansyang motor. May kinakitaan mas ang driver nga daw masangit siya gali, no? Action Hotline. Sang linya ni sang kuryente nga ini, kung ano nga mga telecommunication commissions, company rather, nga nagawagay diri sa syudad sa Bacolod basi laba ni katama or taas ding kahas ang salakyan niya ni. Action Hotline. Nga paano magtaas man kay daw halos na nandito takos man sa syudad sa Bacolod di basi ni kataas ang yasin nga sa salakyan nga ini. Action Hotline. Sige, ang banago karon nga pabulong-pulong kuwala niya. Balikala ni karon kung kumusta na kay so far si Materion duway pagidman gani kaumpisa si Lieutenant Colonel Espinido duway pamanto. Action Hotline. Si Kapitan Mijares ti way paman pero may mga barangay kagawad dato may mga pumuluyo dato nga nagahulat si Materion. Try talambig gamay lambot sa Action Alvin abi kung kumusta ng area. May ara na ihan sang mga basi nagbalik na bla. Action Radio. Basi may ano ng sitwasyon to kay do ginahulat kini sa taga Banago mismo mo ang lugar agod nga mamati sila kung ano ginang pulong-pulong kadamo gid bisang kwan kadamo gid bisang ginatawag naton abi inang gusto man magtawhay ang ila lugar. Action Alvin. Action Brian, subong sini pinaka mga pumuluyo ang nagahulat sa pag-aabot man ni Lieutenant Colonel Joby Espinido. In fact, may mga barangay official, purok officials ang ari na Action Bay. And so far, ang kay kumo medyo mainit-init na diri sa aton nga area. Ang ibang diri gapahigad, no? Pagkapasilong for the meantime. Samtang ginahulat ang pag-abot ni Colonel Espinido, Action Bray. Ang sitwasyon diri nga not just mga barangay and purok officials alone, ang tatlo gali ni ka purok diri Action Brian, no? Sa Sibukaw alone. And tigin pamangkat man naton diri kung bala available na ang ining mga opisyal sang may isa diri Action Bray, no? Ang ari diri and ti suno sa iya kinahulat man ang
pagpamulong-pulong man ni Colonel Espinido and para ma-transfer niya man, ma-transmit niya man ang mensahe sa police para sa iya sining nga mga purok. Pero ang kalabanan direction Bray ari sa mga kapihan, ang iban diri sa gapahigad man samtang ginahulat ang mga barangay officials of course diri sa barangay Banaco. So subong tulo tawhay pa. So tawhay pa. Tawhay pa so for action na Bray no sa sining tinion kay ang kalabanan kay kagina damo na sa tunga ugaling kiti nag mataambat na ang taas balas ang tilak sang adlaw. Ang iba nagpahigad action na Bray pero ano sa mga panghigaron action Bray. Sige. Salamat, Action Alvin. Rekta diri sa area sang Sibukaw Barangay Banago ang action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Gina-check bala to, ginatutukan tanay kabalo ka Banago. Droga ang ginahambala daw kainit gisang illegal nga droga sa Bacolod. Action Hotline. So si Lieutenant Colonel Espinido pag niya nagpanguna sini agod magpamulong-pulong. May gani kay pamulong-pulong mo, hindi kay strike lang bala nga may magkalatumbada. Action Hotline. May kay ginapahangop pa sila. So kabay pa nga mahangpan ini sang pumuluyo dira sa barangay Banago mismo sa mga affected gida sa illegal nga droga ang ining pamulong-pulong sang pulis diriya o kon dira iya sa inyo. Action Hotline. Kung anong countdown sila pamulong-pulong, bantayan lang diri sa pila ka mga public affairs program sa Action Radio Bacolod Merc Action. Why nakita sa igo pa nga oras sa aton nga pagpangalagad. Sa ngalan sa regular nga ang Corban Action Artay Hupon ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Vergara, taga Talisay City, kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. kay gaplanakit ang akong lawas. So nabatagyan ko ang kanami sang iya nga resulta sa Santon Plus Nilimin. Babakaw sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Dunkin' Donuts. Pasalubong ng bayan. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Ginapa-aksyonan kung sino man nakita sang card holder ni Lady Lynn Loren